Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Yari ang Balita Badat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon Balita Badat Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Ika-14 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Adlaw sa mga tagipusoon, subong adlaw, no? Happy Hearts Day. Happy Valentine's Day. Sa tanan-tanan, adlaw sa mga tagipusoon. Nga wala nagadugo yakson hens. Budlay ko nagapadugo kay dumdum nila do padugo na lang nga padugo na ipaayuhon tama ng tagipusoon. Away na actually sa nagadugo nga tagipusoon subong
Bisan ilabo mo Sel Hendre sa Sel Erre sa bato, pilang nahot lang ning nagadugo ang Balatsyago. Inang mga siling nila disgusted. Ay, pwede pero ti subong adlaw mga kaakson. Adlaw sa mga tagipuson. Happy Valentine sa tanan-tanan nga mga kaksontan, ha? Kabudlay kung kaysa nga daw ibutang yung gid sa tagipusoon mo. Pag-relax, kaya ang tagipusoon always na adlaw-adlaw, ara lang na sa isig ka, tao ta. Oh, budlay kung wala tagipusoon nga na, likod lang tanan na. Importante may tagipusoon kita kada isa. May paghigugma kada isa, kada adlaw. Ay, pwede ka namin siguro, no? Inopdaray kita sa kinandan sa sining pagpangalagad sa Biyernes ng edisyon sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Palayag karon dugay-dugay sa mga balita ang aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radio Bacolod. Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa Kapurukan kag kabarangayan sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag syudad man sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side kag sa bugos nga Rion Saisa, tubtob sa aton sining malabutan, sa aton sining pagwaragwag. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita samtang nagatimo-timo ng halos kalabanan sang ila sining pagpanyaga. Sang ila sining palanyagahon, ang way pa palanyagahon. Sige lang, karon dugay-dugay may ara gid na. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Canton. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial maging kaupod naton temporaryo si Aksyon Artay Hopon. Balor sang padya nga igahatag sa Hog Racers Association sa sinuman nga makatip sa ila nga nagakaigo nga informasyon sa task force angon sa kampanya kontra sa ASF wala pa madeterminar. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, pinakaunang Bacolod Evacuation Center formal nga ginagurahan subong adlaw. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, pamilya sa nasapuan nga napatay sa barangay Kabog kahapon, sang aga hindi na interesado pa sa kaso. Balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, Lieutenant Colonel Pico sang Kabangkalan City PNP, nagahulat pa sa mangin desisyon sa pamilya Luberas nga angot sa paggatero kag pagpatay sa pag-service ang warrant of arrest sa sining biktima. Samtang sa patrol naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, kapin sa 48 ka mga motorista na balabagan sang National Highway or sang Highway Patrol Group sa ila operations kagabi, Regional Chief nag-abiso nga i-check gid ang salakyan bago magbiyahe agud nga makalikaw sa aksidente. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa syudad sang La Carlota. Igabalita ni Aksyon Percival Villamor, isa ka rider o driver sang trucking sang Tubo, gindala sa ospital matapos ginlutang sang parehuman nga driver sa syudad sang La Carlota.
Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita sa syudad sang Cadiz, iga balita ni Aksyon Roger Gotib, 67 anyos nga lalaki nagapangatubang sang kaso estafa, gindakop sang kapulisan sinigid lamang nga aga. Balita naman sa News Center, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato sa mga balita national. Maki-update kita kay coronavirus. Karon dugay-dugay pila ng total sa sining adlaw sa kabugusan nga kalibutan. Naglabot na sa masubra 1,400 ho. Samtang alert status sa Bulkan de Taal, ginpanubo na sa alert level 2 sang PBOX. Samtang DILG ginkonfirma nga yara sa drug watch list ang controversial nga si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Hindi among balita, ha? Siling sang iban nga gintago-tago pa ining sadto pa. Ay ho. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 na nga oras. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinadri kita na sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Kunistiyel sa sining adlaw sang Biyernes ika-14 sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 18 kag 13, liwat 18 and 13. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition.
Balita Evening Edition. Action! Firing line! Action! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports. First portion. Action Reports. Second portion. Action Balitang Bayan. Numero 1. Action Balitang Bayan. Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita. Balikan natin ang Action Balita. Banat. Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:13 na nga oras, 12:13 na mga kaaksyon. Sige, karon dugay-dugay lang badahon, tanas standby na sa mga report sa aton sining nga mga action reporters. But may isa ka breaking story anay ho. Ang Quezon City Court ang nagmando sa pag-aresto kay anay Senador Antonio Trillanes kag 11 pa kaiban nga akusado sa conspiracy to commit sedition. May kang tanan sa nag-viral nga ang totoong narcolist videos nga gintag diri si Presidente Rodrigo Duterte kag pamilya sa narcotics trade. Ang clerk of Quezon City Metropolitan Trial Court Branch 138 ang nagmando ka nagpagwa sang order. At least 3 ka mga accused ang nagposte sang ilang bail nga 10,000 pesos. Sadya nila. Pagkarunan na dugay-dugay ang mga detalyes ni actually way pagkahatag reaction, immediate reaction si Trillanes parte sa sining panibago nga
pag-aresto naman sa iya, no? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 na. Para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kada adlaw. Kaya ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatilo sang aton sining nga dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kita kada adlaw. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod kay aksyon na Dorel Cabato, maki-update tanay sa COVID ini mga kaaksyon sa coronavirus. Kag alert status ang bulkan Taalo ginpanubos alert level 2 sang PWOX kag DILG ginkonfirma nga yara sa drug watch list ang controversial nga si Lieutenant Colonel Jovi Espirido. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaudad sang report ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Dorel, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto. Kag sa ato man nga tagpalamatiha. Happy Valentine's. Yes, Happy Valentine's Day sa tanan. So, karon Action Rex nga adlaw, karon tanan ma-celebrate Oh, kado sige. Sa aton nga update riyan ay sa COVID 2019 kay man sa nakaligad nga 24 oras naka-record naman sang panibag-o nga 116 ka mga kaso nga nagkalamatay dito sa Hubei province sa China. So karon nagsaka na sa 1,486 ang global death toll sa COVID-19. Tatlo sa among kadamuon ang nagikan sa Hong Kong, isa sa Pilipinas kag isa man sa Japan. Naka-record man sa 4,823 ka mga panibag-o naman nga kadamuon sang mga tawo nga nagpositibo naman sining COVID-19. Sa kabilugan, mayaran sa karon sang 65,200 ang kumpirmado nga kaso sa balatian sa nagkalain-laing nga bahin sa kalibutan. Tinangin madasig ang pagsaka sang kadamuon sang kumpirmado nga kaso man sang COVID didto man sa Japan, Singapore sa nakaligad niya 24 oras. Ang sa Japan, 251 ka mga tao dito ang nagpositibo sa COVID, 58 man ang positibo sa Singapore, 53 ka mga tao naman ang positibo sa Hong Kong, 33 sa Thailand kag 28 sa South Korea. Nadugangan man ang Malaysia may isa, Vietnam isa man, Amerika duha, kag ang sa UK isa man. Samtang diri sa Pilipinas, nagingyo sa karon si Presidente Rodrigo Duterte sa mga pumuluyong Pilipinhon nga mangin kalmado lang kag mabinantayon sa tunga sang paandam sa coronavirus disease sa COVID-19. Sa isa ka video message, gininganyo sang presidente ang publiko nga magsunod sa mga abiso para malikawan ang balatian kaangay sang paghugas sang kamot, tabunan ang baba kung nagaubo kag nagapangatsi kag magsuksok sang face mask kung ginakinahanglan. Magluwas diri nag-apilar man ang presidente nga hatagan sang pagsalig kag magtutok sa mga impormasyon nga ginapagawa sang gobyerno kag World Health Organization. Suno man sa presidente, hindi magpati sa mga nagapalapta sang peke nga mga balita o kung mga kuno-kuno. Ari pamatian ta si Presidente Duterte. Action Rex. Action Rex. Yeah. May corona ako, sandali lang ha. Malinis. Hugasan yung kamay. Frequently, paulit-ulit. Kung every handshake mo, kung may umatsing ka, takpan mo bunganga mo. At tingnan mo at hindi ka makahawa sa ibang tao. Kung ikaw naman ay may ubo, magmask ka na lang. Maging maingat at
yung mga impormasyon na importante na manggaling sa WHO ay ating pakinggan. At huwag makinig dyan sa mga haka-haka. Sa gobyerno kayo nakatutok. Nandyan ang totoo sa gobyerno. Wala dyan sa mga taong haka-haka na wala namang ginawa kung hindi manakot para kapwa niya tao. Ayun lang So, sa pahayag kababayan- ni Presidente Rodrigo Duterte, Action Rex. Kaya medyo lawig ato. So, sa ibang pagid nga balita national, risa karon good news kay man gikan sa alert level 3 nga nagakahulugan nga decreased tendency towards hazardous eruption, ginpanubo na sa karon sa alert level 2 ukon decreased unrest ang status sang Bulkan Taal. Ini ang base sa pinaka-latest update nga ginpagwa sa nga FIVOX. Sunod diri sa FIVOX, umpisa Enero 26, 2020, naka-record na lamang sang mas manubo nga kadamuon sang volcanic earthquake didto sa Taal. Naghuyang man ang na-record nga gas emissions gikan sa main crater sini. Sa idalom sang alert level 2, ginpahayag sang FIVOX nga apisar nga nabuhinan ang mga aktibidad sa pag-alboroto sang Taal, hindi ini nagakahulugan nga nadula na ang paandam sini nga posible maglupok. So sa tion nga may magluntad sa gihapon nga indikasyon sa posible paglupok, liwat naman nga ipataas sang FIVOX sa alert level 3 ang Taal. Ti padayon man ang rekomendasyon sang FIVOX nga pagdumili sa gihapon nga magsulod ang sa Taal Volcano Island nga ginakabig nga permanent danger zone. Ginabisuhan naman ang mga local government units nga i-assess ang sitwasyon sa mga lugar nila, ilabi na ang mayara sa sulod sa ginatawag nga 7-kilometer radius. Samtang duga naman nga balita pagid, ginkumpirma na sa karon sang Interior and Local Government nga Secretary Eduardo Anyo nga yara sa drugs watch list sang gobyerno ang kontrobersyal nga pulis nga si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Ara gid man. Yes, ara gid man siya, Action Rex. Pero sunod diri kay Anyo, ipaidalom pa ini sa validation ang ini nga Din galing na nagaling nga report na. gani man, Action Rex. Ang pamangkot na nga ipaidalong pa sa validation. Kung ang report na di na nagalin, Gani kung man. may balasihan sila, wala muna na eh. So basi isa laon pagiguro liwat, Action, basi may mapuga pa nga. Alang-alang mapagwa na si Juan de la Cruz nga kabalo na sa nga daan nga ara man sa kiliran sang presidente na ilakip yung panangalan da. Correct man. Ti amo na ning bantayan ta, Action Rex, no dason yung mga inadlaw basi may update. Confirm na lang na. Di Gani sali man. katago na. Bahala da sila kay nagilintra sila yan. Kung wala na sa listahan nagagway na dangalan niya, pwede man lang nasa gyapon. Actually, gahulat siya. Yes. Kag subo, Action Rex, di ba hambalya kung may mapagwa na sang payag, dra man siya mapagwa dra sa man siya payag. mapagwa sa payag. Yes, so Kaya bantayan hasta ta. subong wala gani kapagwa sila. Doy basta panumdum. duwan siguro nga adlaw aksondore o ikatatlo. Nga wala Japon. At ulat-ulaton tra basi subungan. Basi timing niya sa mga araw ng puso para relax ang mga tao. Di ba? sige. Si Espinido ni Dan, Action Rex ang isa man sa kapila na blagindayaw ni Presidente Duterte, kag siya man ni ang nangin nanguna sa operasyon sa di napatay man dito ang Ozame City Mayor nga si Reynaldo Parohinog. Te Action Rex, ang ari paging bago lang nagsulod nga balita nga kay Senator Antonio Trillanes IV, kay unsi kay Banpangin papanaogan sang warrant of arrest. Ma-update kita ni karon, Action Rex sa kaso ni conspiracy to commit sedisyon to may kangtanan sa ang totoong narcolis video series nga si Bikoy to bala. So karon update sini sa pila ka mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Balita kag-update nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Mga dalagko nga mga balita nasyonal to, no? Grabe. Sige. Ginaknowledge na lang ato sa nga mga ka-aksyon via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Nga nag-monitor kag nag-checking in na sa Aksyon Radio Bacolod Facebook Live. Kag sa aton sa nga website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ina-acknowledge na namon kamudra
Raw mati-mati lang pag may time samtang ayara ang halos kalabanan sa ilatag sa mga puluyan. Pero nagatutok lang diri sa aton sining nga balitaan. Padala lang mensahe ninyo kaya tagan to na karon igtalupangon, no? Kadtuan taning balita ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sini may kang tanan sa palayagman sang hepe sang Kabangkalan City PNP. May kang tanan sa pagulat nila sa mga indesisyon sang pamilya ni Loberas nga natiruhan kag napatay sang ginserbi ang warrant of arrest. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex tumtum niyan ginaulat pa karon sang Kabangkalan PNP ang pamilya ni Ricard Loberas. Amo ni siyang lotangan kapon sang aga dira sa may barangay Tampalon sa Mumanga syudad mga alas 4 matapos ginaligar magbato kun tani sa otoridad nga ginserbihan ini siya sang warrant of arrest. Action Rex. Sunod diri kay Lieutenant Colonel Mary Rose Salve Pico ag hipes sang Kabangkalan PNP. Desisyon sang pamilya ang ila ginahulat kung ini sila ang may ara sang panumbungon nga i-file abi sa kapulisan kay ti ila man niya desisyon. Apisar nga ti suro kay Pico lihitimo atong ila sining ginpatigayon nga pag-serve sang warrant of arrest o galing lang naglabot sa punto nga ti hindi man pwede nga ang pulis magpaluthang gid lamang sining nasabit nga suspect nga ti nakit-an nga may ara siya sang armas luthang kag luyag magbato. So halin sang kahapon tubtob sining nga mga aga sa Silimatinion si Pico welcome gid nga magpadulong ang pamilya dira kag kun anong desisyon nila suno siya ginaabi-abi nila ina. Action Rex. Aring palayag ni Pico angot sining pag-angot naton sa iya sining aga gid lamang medyo masako-sako siya no sa iya sining trabaho kay may mga conferences. Action Rex sa sining mga tinian ari si Pico. Oo, nag-coordinate kita sa barangay kapitan ng Tambalon. Contact niya ang pamilya dito. Tapos, nag-ano man ang pamilya na gambal man niya, makadto sila kung sa police station. Supposed to be kahapon. Kasi lang, waay isang may nag-abot pa. Actually, we are exhausting our effort man to initially conduct investigation. Pero, ilan man na choice. Siyempre, hindi naman na iya mapunggan kung mag-conduct sila mag-file sila ng case. Kaya, we will conduct investigation para at least to erase malangalis and doubt as to kung ano ginasusuot ka natabo. Amo ng palayag ni Pico kag ginahulat niya man ang resulta sang ila investigation man nga ginapatigayon si Matinion kung ano gid bala ang natabo kung nga nagbato initial to nagbato kag iban pagid nga gusto nila nga ipabutsyag sa pamilya. Action Rex para madula ang malisyasang publiko. Ginabalita gikan sa Nogpo Action Brian Morden nag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian, kantuan tang balita gikan sa kay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Pinakaunang Bacolod Evacuation Center, formal nga inagurahan inagurahan subong nga adlaw. Sa dininahamtang ni, kag pila ka panalgan ni, yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Yes, Action Rex, na tapos na ang turnover ceremony nga ginpatigayon sa mga aga sining pinakaunang regional evacuation center diri sa may syudad sa Bacolod. Located din siya, Action Rex, sa may Progreso Village, Barangay Vista Alegre. Ini siya nagabalor sang 36 milyones pesos. So kaina sa programa nagkadto diri ang Regional Director sang DPWH Region 6 nga si Mama Leia Del Pinado, hariman ang Regional Director sang Office of the Civil Defense si Sir Regional Director Jose Roberto Nunez. Action Rex, kago po siyempre diri mga opisyales sang syudad sang Bacolod. Ang evacuation Action Rex ang may 8 ini siya ka mga structures. Ang accommodation building amo gini siya ang pagatiniran sang ginatos ka mga inkaso may mga evacuees ang mga taga or kalamidad abi Action Rex nga maglunta diri sa may syudad sa Bacolod. Diri ni sila pagadalon sa may evacuation center sa may Progreso Village. 8 ini siya
ka mga structures. Isa diri ang accommodation building, mo siyang pagapiniran sa mga evacuees. May araman sang infirmary, may chapel, may laundry area, may cooking area, may banyo separado ang babae kag lalaki. Haliban pa nga mga pasilidad Action Rex, kulo kompleto sunod diri kay Congressman Greg Sataya ang pasilidad sining evacuation center diri sa may Progreso Village Action Rex. Sa mga pahayag kay na mga speeches sa mga opisyal sa Bacolod ni Vice Mayor Alcid Pamilaran kang Mayor Evilio Lunadia, sa sunod diri tila nagapasalamat sila sa gobyerno nasyonal sa pagpondo sa sining proyekto, pero dapat sa Action Rex sa mga city officials naton mga muyo lang nga wala sang kalamidad nga magluntad para hindi mausara ang ining evacuation center. Ang explanation din ni Congressman Greg Sataya, in kaso Action Rex nga wala sang kalamidad For emergency cases lang ni Action Dale? O yes, for correct. relocation lang ni kung may mga calamity? Correct. Ang purpose gini is evacuation. In kaso may mga evacuees like sunog, pagbaha, pwede ini pagdalon diri ang mga evacuees. Pero in kaso Action Rex nga wala man sang mga kalamidad, pwede ini siya nga mausa sa local government unit sa Bacolod City. Sinong ma-determine sinang Bacolod City Government Center? Bacolod City Action Rex, may ang Memorandum of Agreement kag pinirmahan ang DPWH Bacolod kag ang DPWH Region 6 ang LGU sa Bacolod. Action Rex, ang hindi nga proyekto under na sa City Government of Bacolod matapos nga formally turn over sa ila ang hindi nga project subong nga aga action. Sa dinadampi Action Dale? Actually, diri sa may ang dito sa una nga Abada Sky relocation site. So, diri sa Action Rex. Para na siya magpasulod ka kung sa sulod na mismo sina? Masulod Action Rex. Maglabay ka diri sa may Bangga Bagol, no? Diri ka masulod. Makitaan mo diri ang diri bala sa may Bagres nga elementary school. Nan diri gid lamang sa likod or sa kilid sang sinis nga bulutuan. Bali isa na sa ka compound. Daw compound na siya muna. Yes, Action Rex. Isa gini sa ka compound no nga naga tululupa gid lamang ining 8 tanan ka mga structures Action Rex. Pila tanan to? Pila? Pila ka... Walo tanan ka mga structures. Pila? Walo ka mga structures. So, ang accommodation building, ang muna siya may duwa ka panalgan sa babaw, diri siya magatiner ang mga banquet, kag sa dalog, ang muna siya ang cooking area. Nga lang makita ba natin sa mga balita na Action Rex, kulo kompleto sa mga gamit kag pasilidad ang ini nga proyekto. So, sabay ni Mayor Bing, so diri siya, mag-aobra siya sang team nga mo ini ang mag-oversee, mag-operate sa sining evacuation center. Kay base ko ni staranda sang hindi magkalamo Action Dale? Correct, Action Rex. Dapat adlaw may tawo na dira nga mag-attender sang sang buildings ngayon. Correct, Action Rex. May mga posto guards man nga iga-deploy sa sining nga lugar para masiguro ang security. Ang recommendation gani ni Regional Director sa DPWH, si Ma'am Delfinado, na sunod ang Barangay Vista Alegre, pwede sila Action Rex makapahamtang sang satellite office sa nga sining nga barangay para lang may mag-atiner, no? Kaya in kaso nga wala sang kalamidad, hindi gid siya mausar. Amo tong balik Congressman Greg Sataya nga dapat hindi mangin white elephant ang ining proyekto kag pwede siya nga mausar bilang training, seminar, mga venue nga dapat approve sang city government sang siyudad sa Bacolod. So ang hambal ni Mayor Bing daw ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. So igatugyan sa election. Pero depende pa rin kung pila ka mga personnel ang igapahamtang para lamang mag-operate kag mag-maintain. Tingko na muna, kung magamuna gininagurahan subong wala pasang ma-maintain da nga mga tao da? Wala pa Action Rex. Kaya ano na, sirad-an na pagkatapos ninyo da karon? Sirad-an na? Under man Action Rex sa assistance ang Barangay Vista Alegre. Tigalikiti kung barangay ang ma-attender sang barangay, naway na sila attender sa pila ka purok nila dang Abada Sky Building lang ang mulang ang atindihon nila? Kaya ang bado ni Mayor Bing, may team nga pagatukuron ang siyudad sa Bacolod. Di dapat nagtukod na sila sang team nga daan, kag tapos amo na silang ma-oversee after sang program ninyo sa operation sang building ini Action Dale. Correct, Action Rex.
So, depende nito na kadasig ang LGU sa Bacolod sa pagporma sang sininga team. As action rec, wala pa ni siya fence, perimeter fence, wala ang palibot, may ginobra lang ng mga kawayan nga gintukod bilang pader. Kaya man ni Congressman Greg Sataya, wala niya nalaki contract, kaya ang contractor, diya mo ning Wilkinson, Construction Action Rec, na siya ang DPWH Region 6, magapaintas ang separate na pondo para sa pagtukod sining perimeter fence sa palibot, sining evacuation center. Ang budget ni Action Del din nagalin? From the National Government Action Rec, ang nag-approve sini is Office of the Civil Defense at ang OCD nga nagpatigayon sa mga validation in forward Action Rec sa DPWH nga mo ni siya ang implementing agency sa ng patuman sa sining nga proyekto. Ariwa pa matelaton ang portion sa pitch ni Bacolod Congressman Greg Gataya. Hopefully hindi siya magamit as evacuation center. Kabay pa nga way lang may matabo sa atong diri sa Bacolod. Meaning, kung hindi siya ma-utilize as evacuation center, meaning way, okay kita. No mas spare kita sa mga kalamidad. I don't think we have to always be prepared for those things. But gid pa siguro gid nga kung why siya ginagamit as evacuation center, pag turnover ni siya sa syudad, the local government unit can use this for sa pila nila ka mga programa, pila ka mga hilimon, pila ka mga extension offices para hindi mangin white elephant ang ining structure, para hindi mo sink ang pondo sa gobyerno. Action Rex na batian si Congressman Greg Gataya, ginklaro man ni Leia Delfinado, ang Regional Director sa DPWH Region 6, nga ang hininga evacuation center hindi gidamang exclusive for Bacolod Residence Action Rex. In kaso nga may kalamidad dito sa may banwasang La Castillana, banwasang Isabela, like in kaso Action Rex nga magluto abi ang kanaon nga wala nga itong ginapangayo, pwede nga dalon diri sa mga syudad sa Bacolod ang mga evacuees para temporaryo nga shelter o kontiniran sining mga biktima Action Rex sa mga kalamidad. So kay Ma'am Delfinado, diri sa Negros Occidental, 5 na tanan ka mga evacuation centers nga palarehas design ang ari diri. Mayara sa may Kabangkalan, ongoing ang construction sa San Enrique, mayara man sa may syudad sang Bago Action Rex kag duwa pa ka mga LGUs diri sa may Negros Occidental. Action Rex sa mo ini ang mga balita nga madulong naton sa pagpangalagot sa Action BBB. Rekta diri sa Barangay Vista Alegre ang action nyo. Action Dale sa una sa bitaw na action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat skid Action na Dale Salazar, balita gikandra sa area sang Vista Alegre. Kabay pang hindi ni mangin white elephant nga klase sang proyekto kay kanugo ni sang budget ni nga gintukod ngini nga gininaugurahan na subong after sang inaugurations na nung matabo sinadira, way pa sang bantay, wala pa sang mga personnel nga makagihos ni sinong malimpyo ni. Amo ni pamangkot sang tanan kag ang perimeter fence kawayan lang nimo. Wala ma-include sa budgeting ang perimeter fence mga kakson. Di ano matabo ni? Tulok-tulokon talang ni. Kabalugan naman kung may mga buildings nga kasubong sini, may mga panaguay, wala tultulanay. Amo nang sitwasyon nga dapat gid mangin alerto ang concerned agencies naton nga tanan nga oras basta nga may building makagwala sang bantay masilinggid ang kada isa. Tol tika. Amo nang kamaturan sinay. Ti dapat mangin alerto ang aton sining Department of Public Works and Highways. Kay way actually ambot ko na turnover na ni sa city. Kay kung city ni, ti city ang ma-operate sini. Kumo nga DPWH ni, mga kakson may tendency nga mabutang gid na da sa ital-ital nga proyekto. Kalayo pa nga daan. Lantaon ta lang sa masunod basi pa man lang nga may mga way pagid man ni mahuman actually matyagan ko mo may ginatapos pa ni sila meaning may tao pa na dra nga mag-construct
After sang construction, I don't know. Kay ti siling sang kongresista sang syudad, linya dapat talungan tagiding proyekto. Pero ti ang gabantay bla, din makadto. Ay, ho. Kadto ang tanay balita ni Aksyon Eden Abuso, gikan sa patrol, inimay kang tanan sa 48, kapin sa 48 ka mga motorista na balabagan sang Highway Patrol Group sa ila operations nga ginpatigayon kagabi. The Regional Chief sang Highway Patrol nagabiso hong i-check ang salakyan bago magbiyahe, agod nga makalikaw sa anuman nga aksidente. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, kapin 48 ka mga motorista ang nabalabagan man sang Highway Patrol Group sa anti-carnapping operation kag implementasyon sa pagsaway sa nagabutang sang illegal nga attachment sa mga salakyan kagabi. Tisunod kay Colonel Winston De Belen, Regional Chief sang Regional Highway Patrol Unit 6. Kalabanan sa ila mga ginparahan, amo man ang mga motorista nga wala sang helmet ang driver kag backrider. May mga LED light ang motorsiklo, mga overloading nga truck, mga wala sang lisensya kag iban pang sa isang biolasyon sa trapiko. Abiso ni De Belen nga ipatuman ang FitCal, kundi kinahanglan suno si Action Rex nga i-fill ang ila salakyan, i-inspect ang salakyan kung may unusual nga mabatsyagan, i-tighten ang dapat nga pahugutan kag i-calibrate man ang imo sini nga salakyan agod makalikaw sa disgrasya. Panugyan ni De Belen nga sundon lamang ang speed limit kag maghalong sa tanan nga oras. Bangod ti may mga commuters kag motorista nga imbolbado sa aksidente, bangod sa mga motorista man nga wala nagahalong. Palayag ni De Belen sa ila nagapatigayon ng mga operasyon. Wala pa man sila sang may nadakpan nga nagamaneho nga impluwensyado sang makahulubog nga ilimnon. Pamatiraton si Colonel Winston De Belen. 48 yung ating na-apprehend, no? Mga tubo lahat. Tapos, na-issue natin ng TOP, mga 46. TOP nga, sir, ng TOP. Highway Patrol kasi sa anti-carnapping yan. So, yun ang ginandak namin, anti-carnapping nandun. Tapos, implementation ng PD96, yung mga illegal attachment, like yung mga LEDs, yung mga sirens, ganyan. And then yung sa helmet law, may mga commuters kasi, riders na gumagamit ng unprescribed helmet. They are using motorcycles na ang helmet nila ay pang construction, yung hard hat, tapos pang skateboard, and then yung iba pang mountain bike. So hindi yun safe gamitin pagka nadisgrasya sila, hindi sila Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action. Pipilagid ang may violation ni Action Eden? 48 ni Action Rex. Actually, ang iban ginpanghataga nila warning kay nawala si Sir Winston De Belen sang exact gid nga data Action Rex. Sige patigan nila kagabi. Kay ato sila may event dito kaina sa Negros Sport Exchange nga firing range Action Rex. Amo to nga may lupok to. Amo to. Wala to yasang may gapamalpag di sa akon ha. Hindi ko may nagapamanday sa tupad mo, gali kay lupok na to, gali karmas lutang. Correct, Action Rex. Kay dito sila kaina. Sige. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol Action no Radyo Philippine Standard Time, las 12:43. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Kadasig lang sa orasan no? Daligid lang, no? Para sigurado wala ka mo may tisi para sa mga babakod sa immunity booster ta, alkaline vitamin C, may tisi ang alan sila. Para sa nagahingo-hingo da, ginaubo, ginakataro, ginasipon, ginatrangkaso, may tisi ang katapat sila, no? Kag isa pagid ka produkto, Santon Plus Herbal Capsule, nagapangtunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta, katulad sang hubag, cyst, tumor, goiter, kagiban pa, Santon Plus Herbal Capsule. No?
naga dula ni sa mga bukol-bukol abi tilawim lang para magpamatuod kamo sini. May tisi kag Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarang man mabakal ina online kundi gani pa-deliver sa inyong puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sarang man magpadala mensahe sa Facebook page sang Kalusuganyan. Kag isa pa mga kaaksyon, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo, kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, ma-unload makadali, may lang pag-monitor kay Yeye Lunetas. Kag Happy Valentine's, pinalangga niya, no? Ay pwede sa pinakapalangga, Happy Valentine's, Geraldine Regala. Ay pwede halin sa kay Action Percival Villamora. Kay John Arquilias, Albert Robles, may lang pag-monitor dra sa Barangay San Fernando, Talisay, labi na gid kay Tuming kag kay Carrena, kag pamilya Sihas. Albert Robles, ang nagapanamyaw. And sa kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Christian Roa sang Victorias, Linya Action Rex, Happy Valentine's Day sa grade 9 teachers sang Ibi Magalona National High School. Thank you so much Christian Roa. Kay Leo Similiano Poldo watching live. Ayos, Kenneth Campilianos, may lang pag-monitor watching live from Phoenix, Arizona. Kenneth Campilianos. And Rosaline Francisco Pinida, may lang pag-monitor, Rosaline Francisco Pinida. Madam Elizabeth Malaka Gamala ho, may lang pag-monitor kag Happy Valentine's Rex. Thank you so much. Kag happy 47th birthday today sa akon nga Hinablos Maria Teresa Malaka. Ayos. Kay Nonoy Manuel, may lang pag-monitor from New Zealand. Thank you so much, Nonoy Manuel. Paring Binji Felizario on watching live, no? Direkta sa Manila, no? Happy Valentine's. Thank you, Gid. Parikoy, paring Binji Felizario, ho. Dito sa Manila, no? Kay Nelda Siguanse, kay G.R. Rihon, and si Andy Cabaya. May lang pag-monitor. Tamiyaw lang si Francisco Oriel Cagmaldi. Oriel, nag-monitor sila sa Hacienda Antulanga. Sa Isabela, Sa kay Ivy Saragosa Villarin, may lang pag-monitor. Happy wedding anniversary kay Papa Ismot kag Mama Marlene. Kag sa taga La Carlota, pamati subong kay Roxanne, kag kay Jeremy, kay nung Elmer, kag Gonzalo, nga galuto dis ka karinderya ni Mikik, mayong udto lang sa tanan, halin sa kay Ivy. Ayos, dagang salamat Ivy, sa kay Jomong Caltorilla, kay Gian Recicio, and Gigi Colaler Gamala, no? Okay, mama, yagali si Roth Gamala. Ayos, salamat, gid. Halin sa kay Gigi Colaler Gamala, kay Ron Bautista, and kay Jomari Formentera. May lang pag-monitor Jom Marie Formentera. Kag tamiyaw lang si Jerry, kag nanay Nita Pilais, Jenny Perez diri sa Binalbagan. Ayos, dagang salamat. And Toto RJ Magin, may lang pag-monitor Toto RJ dira sa Medifex. Okay. And Dino Alik, may lang pag-monitor, no? Kay Kagawa din Bongjo Campo, kay Inday Blaza,
Teresita Urita Kahurao, and Rimar Gicano Haliasgo. May lang nga pag-monitor, no? Kay Heaven, Philip Lorente, and Maria Elina D. Eret. May lang nga pag-monitor. Ayos, sige. Daghang salamat. Kay Nonoy Tahunes, may lang nga pagpamati. Kay Roy Rafael Ordaniel, dara sa Murcia, no? Kag Leserio Herotse, gapamati gid subong, no? May lang nga pag-monitor kay Roy Rafael Ordaniel nagikan ang pagpanamya. And sa kay paring Alex Payas dira sa Estefania, ho. May lang nga pag-monitor paring Alex Payas gatipon diskilid sa barangay Hola. Kanyaga ta sir. Upod ki Henry de los Santos, Marionito, kag Dado Patrona, butating kay Ivan, ara likod Santol sir. Ayos. Dagang salamat. Ay puwerte, no? Dagang salamat, Alin sa kay paring Alex Payas, no? Monitor lang Barako, ka barangay Henry de los Santos, Marianito Dindot, kag Abner Ariel Humay-Humay ne, kag Butating Alan, kag Ivan Monitor, kami bag ulang tapos panyaga. Ayos, kagawad maninoy ko tomorrow, Sir Monitor, Ma'am Ari Diri, upod samon. Okay. Thank you, Gida. Kagkay kagawad, maninoy mo. May lang nga pag-monitor. Maninoy mo si kagawad tomorrow. Ayos, sige. Daghang salamat sa inyo, Dra, no? Daligid lang kay matag taray pila ka mga commercial song. Balik lang ta dugay-dugay, no? Standby mga ka-aksyon. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na
akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Aksyon
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 12:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, la una impunto na ang aton oras. Pangot-pangot yun sa 1 o'clock. May lang ang pag-monitor sa kay Eileen Pinida, no? Ga-monitor subong sa Eileen Pinida kag Pamilya Ruiz kag Pinida, no? Kadtuan ta si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pamilya sa nasapuan patay sa Barangay Kabug kahapon sa ngaga. Hindi na interesado. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Action Rex, Kantong. Good afternoon and advance or happy Valentine's today. Ayo di purma. Na-advance ka pa. Advance mo ka babi ko. Kas advance na yung boot mo sing ganun, hindi kay kunano. Doka, kwansa mo, active sa imo subong nga memory, Action Rex, no? Basta may activity, basta may mga advance ya. Kas lang sugpon sina mo. Advance kas. Kas advance. Ayo di purma. Karon dugay-dugay bla. Gali ka. So, may plano kag sa kabuhi mo subong Valentine. Halaban amo man lang aton sining kay gayunan. Amo gani nati ginapasiuna ako nakadaan nga preparada si Marie Janet. Relax lang na kay imo ni subong adlaw hindi ni akon mo. Imo ni subong adlaw kay Rex Cantong ang gasto, no? Ayo di purma. Hindi amo. At ago tagadaan yung basi ko si Marie Janet pabla magastuhan black ronaw. Imo adlaw Marie Janet kay pare Rex ang gasto, no? Amo na klaro. Ginunahan mo. Ayo di purma. Hindi amo may lang pag-monitor dali kay kagawad Joffrey kagawad Joffred sa Panta. Oo. Kay Kap Chad. Sila na. Aris lang. Ay, gapa mati sila subong. Tamyaw pa. Good. Amo nang aton nga dapat pamatian. Kuning tamyaw may gaupod la. Ayo di purma. May gaupod nga hangin bla. Ay, nga wala virus nga corona, no? Ay, budlan ng hangin, may dala nga virus kay do kadelikado ina, no? Dapat may virus nga upod. Dapat wala virus Virus. Virus. Hindi kay virus. Virus. Ayo di purma. Maliso pang sitwasyon ng senaryo ba? Mahuya man ta ba? Happy Valentine's Day sa aton nga mga kaksyon nga nagamonitor karon sa BBB program, no? Gani man. Amo nang ang advice naton sa BBB program nga kinahanglan mangin masadya kamo kaga mangin happy ang inyong Valentine's Day, no? Ano ang klase sang masadya? Ang natawag nga padugo. Ayo di purma. Padugo gida. Padugo sa
panyapon. Oh, yes, Action Rex, Padugo no? sa pamahaw. Oh, yes, Action Mga Rex, lang no? ang importante na mo magkaupod mong mga mahal mo sa kabuhi, bla. Oh, kag sa mga baguhanon, nag-ulintra bla sa Valentine's Day. Kung sa mga baguhanon, kay nunong lang kamo anay sa bangay. Pamuyong lang kamuda, or if not, indigid pag isurrender ang bandira nga pula. Ayo di purma. Ang muna na ang advice sa Action Rex, no? Ayaw gid pag-surrender ang bandira nga pula, ha? Kay mag-surrender ka mo gani, ati, patay kang bata ka. Dapat yun. Butang sa lugar. Butang sa lugar, ha? Sa kay Gian Resisyo, Happy Valentine's to kunos lang yaw. Ay, galing ka. Basi madate ka, halong ka, ha? Basi matumbang bandira, ha? Amo na nga hindi pag-surrender ang bandira, no? Bisa na anong sitwasyon, ayaw gid pag-surrender ang bandira, Action Rex. No? Bandira nga? Bandira nga pula. Biko ko nang... May paman pa nga manok nga pula. Ano yan, churas na, no? Ay, sadya ko ang manok nga pula, no? Sadya. Upod sa pag-surrender sa bandira nga pula. Ayo di purma. Hindi amo. Sadya kini mga dagsa kini buwas ang karon sa gabi. Ang ano? Ang mga karan ang kagilimnan Oh, laban kag of course magagutok man ang isa ka namin nga kagtawhay nga kadtuan ng G&G Resto Bar bla. Oh yes. Sa may Lakson. Lakson kadto mo kay bukan Atubang namin sa nga PNB. Oh, nami kita kay may ara kabila subong nga kuan Ngano? Nga padugo. Ito nung klase sa padugo. Pula nga regalo. Nga may matulutam is nga sabor. Idra nang kamo sa GNG. Kay sa GNG lang gid lang na makuha ninyo ang matamis nga pula-pula. Ayo di purma. Si Ma'am Jessica Belbar sa di Netherlands ga monitor subong magpuli ka gani ma'am makadto tada sa GNG. Oh yes, lagi ka sa GNG. Updadra si Parikoy, no? Oh, kay parang mayo ang sitwasyon, no? Mayo gid di Netherlands nga daan Yes, Action Rex, no? Makadto sa kuno. Good. Mabakasyon sa sinimo. Ay, hindi nga simana. Ay, hindi nga bulan. Hindi nga mga inadlaw guro. Basi kung buwas guro, dayon Ayo di purma. Kung ano ni Sao? Way pa. Abi ko rin ni Sao. Kung ano sa di, mathematic Mamuhon na lang ko na, piho na dayon. Yes, Action Rex nga magkato Sinugid sa ko, GNG. abi nga magpangindi naman. Hosto! Ayo di purma. Paring Ruel si Roma pag ito. Di na sa may Villa Monte Blan. Abi ko sa Netherlands. Sa Villa Monte lang ni saya. Okay. Ate ara dayon kuno siling ni Ma'am Jessica Bilbaro. Sa din sa Netherlands? Sa Netherlands. Ate, good. Upo na sa ni Juma Juma season sa Netherlands. Di ba Juma kagat. Ayo di purma. Mahuyan, mataba. Si Ronnie Gordon, sali ka muno nga makadto da siya, bro. Why man? Sa kanto, no? Why not? Sa saan pa na? Dapat dalon mong isa mo ka batalyon, Ronnie. Nagliga pa siya ka na tuig nagmuno nga makadto sa tinatuigan lang. 2020 na. Sa sumo, sa kung kadto da. Sila na ni Toto Sani Paradar. Sila ni Sani? Sila ni Sani na. Namin si sila Sani, ito nga gabike lang to sa gani, oh. Namin sila ni Gordo kay Sani Munggo. Ayo di purma. Kaya pero bilang puro pasalig, no? Dama nagbusong sa pasalig mo. Si Ma'am Jessica gali sa April pasagali mapuli. Ay, sa timing ang April na Semana Santa na mo Holy Week. After Holy Week or before Holy Week, kaya rin na siya. Correct. At sigurado ito may kita niya pasalubong kay Madam ya. Laban Ay, sus. Netherlands pa. Gani. Tapos may nga na to Rex Cantong. To Action Eric. Ayo di purma. Matik na si Madam ya. Aboy na dahil mo yung baboy ko ning duwang propalahid-lahid ni makaputos kita sini temprano pa, no? Amo na nagtirada Action Rex, no? Sige, good luck sa mga lovers, Sige, sa mga lovers na good luck sa inyo, Good luck sa inyo, enjoy lang, Enjoy lang, Oo. Ano lang importante, enjoy your Valentine's Day. Hopefully, hindi ka mo magbalintong tapos ang Valentine's. Ayo di purma.
Gani ba? Diri tawa, kaya ang simpo to ang pamilya si Rudo dito ay sa plano siguro action next nga palarman pa sa pulis ang investigasyon ni sa pagpatay pala sa kay Nathan na si Rudo nga nasapuan kahapon sang aga ang isa nga bangkay dira sa may Puro Katipunan Barangay Kabog. Di kahapon sa hapon nag-abot gid ang mag-utod nga Benos Ortiz si Rudo kag ang isa pa kautod nila nga si Luna Tagit kontagot si Rudo from Iloilo agud nga magkadto diri sa Bacolod para nga bisan paano mapahimos na ni Action X ang bangkay sa sining napatay nga sinatan na si Rudo. Di kahapon ekstorya na sila ni Police Lieutenant Junito Pastrana ang EPS ang station number 9 kag sila nagpariser nga wala na sila plano pa nga ipatupsi ang bangkay ni Nathan si Rudo kag sila mismo nga magulutod ma-execute na sa affidavit of non-interest para nga hindi na mausisaan pa kag hindi na mapadalman pa ang kaso sa kamatayon ni Nathan si Rudo. Hindi pa mangko sila ni Police Lieutenant Pastrana kung bala may ideya sila nga ari diri ang ila utod sa Bacolod. Di simple mo lang ang bali Action X una, wag sila sang ideya kag ihibalo nga nakalapot na diri ang ila sila nga utod sa siyudad sa Bacolod. Ang ila sila nga pagkahibalo ang ila utod medyo mahilig ni sa dulo joyride kag masabi ko ron depress ni no pero mini ko ron nagapa-Iloilo City proper kag kung kaisa dito na siya nakakadto sa Metro Manila Action X. Sige pa man ko siya ni Pastrana kung ano kita trabaho ni Nathan si Rudo why man sila sang may gindivorce Action X magluwas nga muna na ya ang routine nga nabahibaloan nila sa kaya Nathan si Rudo kag hindi man malipod sa mag-utod nga Luna kag Venus si Rudo Action X nga mainit ka manggali ang ngalan sa sila nga manghod nga si Nathan si Rudo sa katapo sang Pabia Iloilo matapos nga ginakabig ini siya nga high priority target sang aton sa Kapulsan in terms sa ginatawag nga droga Action X. Kadiri man gipalayag sa atom ni Police Lieutenant Pastrana nga iningli si Levi si Rudo Senior Action X manghod niya ni si Nathan si Rudo kag ang ining si Levi si Rudo Junior nga subong priso bata iniya ni Levi si Rudo Senior kag ang isa pa gikabata niya nga si Chapit si Rudo nga sadto napatay sa June 29, 2019 bata maninim ni Levi si Rudo Senior nga ginakabig right hand ni Melvin Udikta nga sadto kilala nga drug lord nga nag-operate sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Yari ang palayag ni Pastrana sa pag-abot kahapon nga daw sa mag-utod nga si Rudo. Nagabot kagapon ang duwa ka magulang mismo sa atong nga biktima na si Nathan si Rudo. Itong duwa nga magulang nga babae, ging confirm nila patitipik o ilagid man atong utod. Kamangmura nilang utod atong biktima nato na sinerik si Nathan si Rudo. Sir, ang initial talks niyo, paano siya nakabot sa Bacolod? Kag dugay ni siya sa Bacolod ano man? Kaya mo na gani, ginpamangkot ko man kung paano siya nakadabot diri sa Bacolod atong duwa ka utod. Bisan sila mismo, nagalibog man ang ulo kung nakadabot diri. Kaysa ilang pag-iibalo, ining si Nathan, nagapakadto pagari kung gisa malusot golpe sa Iloilo City. Dayon balik naman sa Manila, Iloilo City. Laging pamangkot ko sila kung anong biglang negosyo ni Nathan bago siya nakitaan diri nga nasapan nga bangkay. Hindi na sila magsugid kung anong business niya sini. Muna ganing kinirek na dismayaman kita kay tungod na kita naman sila nga permatang consent para yung pagbuat bangkay. Pero since na daw hindi naman sila interesado, muna perma sila sa waiver sir, hindi naman kami kung kayo abot naman ko na nila ang madangtan sining ilang utot. So accepted na nila actionary. So sa buong adlaw, bro, ipatilitate nilang matapos ang dokumento para ma-transfer dito atong sarabad dito sa Tansa. Hindi ko na nila ni pandalon dito sa Pabia, kundi dito sa Tansa. Kay ining biktima, hindi naman ko na to in good terms sa iyang wife dito sa Pabia. Action si Police Lieutenant Junito Pastrana ang hepe sang Police Station number 9 sa interview sang Action Radio. Si Kagawad Peter Nobliga, monitor man no? Happy Valentine's Day si Simuda. Happy Valentine's Kagawad Kagawad, my idol Peter, my noble. Si Ma'am Jessica Bilbarga, tamyaw man gali Si Jessica Bilbar. I would like to greet to Mr. Tom Van Der Putin. Ano na siya sang ni President Putin sang Russia? Pakaisa. Ayo di Purma. Amuning partner yato. Si Tom Van Der Putin. Con Van Der Putin. Ton?
Ton Van der Putin. Oh, Ton Van Pro Van der isa na gin separate ng award mo. Russia? Ambot ko na ni. German. Guro. Okay. Ton Van der Putin. Basi kung naguro Russia, naguro kasi may mga Putin presidente sa Ano Russia. to? Usa? Ayun, Purma. Ambot kung Russia Russia with love, guro na. Pero na nagliyaban na. Oo, amo ni. Mo nagliyaban na, okay. Ton Van Putin. Ton Van Putin. Good afternoon to you. How is your Valentine's Day? At ka ba naman tayo mag-Russia? O, Russia na lang din. Ayun, Purma. Wow. Sige na. Sige, kasi pa mo na limitado. Report kay kasi Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric. Report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa. Balita gikan dra sa Bacolod City Police Office. Yuhom-yuhom kuno si bisan di kuno ka Dutch National gali si Mr. Putin, no? Bisan di sa kuno ka insindi mayos ang lengguwahe na mo ni Action Eric pero utoy sa kuno kadlaw. Basi masalaan siya, ma'am. Palayo agawa sa monitor na. Sige, kantuhan tanay si Action Art Tayhupon. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Balor sang padya nga igahatag sa sang Hog Racer Association sa sinuman nga tipster ho nga magkahatag sa nagkakaigo nga informasyon sa task force angot sa kampanya kontra ESF wala pa madetermina. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Wala pagkaroon nagatag sang numero kon na balor sang kwarta or padya. Reward nga ihatag ang Hog Racers Association diri sa Negros Occidental in kaso nga mayaragin man sang tipster o kon na mayaragin man sang informante nga magkabulig sa task force ASF o kon African Swine Fever ang task force barangay tukon sa probinsya nga hatagan information angot sa pagsulod sa mga process products alin dito sa area sa Mindanao kag lakip diri ang mga live nga mga ginasagod nga baboy nga posible ipalusot diri sa Negros Occidental para nga i-transaksyon o kung ibaliga. Bangod ginamitingan pa nagkaroon sulo iya sa kay Dr. Rinante Dicena ang taga-pamuno sang Provincial Veterinary Office o kon PVO. Sunod diri kay Dicena sa pagkaibalong depende ini sa magnitude o kung depende ni guro sa report nga matag sang tipster kay sila niya kung nalimbawa abi mayara man lang sang magagmay nga mga process product lagalin sa Mindanao nga dalon diri sang tagsa individual nga hindi gid man para sa pag negosyo pero sila niya mo delikado kung kaisa kay dira pa base alinan nga mag-contaminate o kung malatnan diri sang ESF ang mga ginasagod nga baboy sa Negros. Singa mo nang delikado. Tikon may araw sa magkatag sila sang information ang Hog Racers Association tawgan ini-inform siya office kag sila nang bala sa paghatag sa reward money nga hindi pa subong ma-determine. Now, sunod sa iya kung may kabudlayan ng publiko, halimbawa kung out of town nga mga tipster ang mayara information nga mabaton, hindi na kinailanon nga magtawag o magpadulong sa talatapan, mag-coordinate na lang sa ila sinitag sa mga local government unit o kung local veterinary officer para sa manasig na pag-akto. Yan nga parayag ni Dr. Rinante Dicena. Ang reward gin-offer na sa members ng Negros Occidental Hog Racers Association. Determine pa nila ang ihatag ng price based sa information ihatag sa tipster, no? Posible kung ang pilang value sang cargo or sang shipment amo nang labasihan nila. Ga-finalize pa sila sa ila decision. Ang hotline naman amo nang tawagan niya or sa inyo pwede man. Okay. Then i-forward sa amo ng information. So kami ang ma-determine kung valuable information ang ihatag niya. So pero sa parayag ni Dr. Rinante
Diesel. Balita gikan sa Provincial Capital ang kaaksyon ng aksyon ay hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa mga kaaksyon tadra Santon Placer Bal Coffee Mix, ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Nagaparelax sa paminsaron ta, kag wala nagakurog-kurog ang lawas ta, kag hindi acidic. Santon Placer Bal Coffee Mix, coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Isa pagid ka produkto Santon Placer Bal Soap mga kaaksyon ang muling habon nga galamiton ninyo gido pampakinis pampaputi sang kutis ka pangkakaspas ang punggod wrinkles pikas-pikas sa guya kag ang maitom nga ilok papution niya sining Santon Placer Bal Soap mga kaaksyon ang ngalan sining ha? Hindi tagid magkalipata Santon Placer Bal Soap kag Santon Placer Bal Coffee Mix sarang mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:20 ang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Rodrigo Tib naka-standby sa Cadiz City. Ini may kang tanan sa 67 anyos blang lalaki ho nga nagapangatubang sang kaso estafa gindakop sa mga kapulisan sining aga. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Rodrigo Tib, Jer. Again, Serbia naman sa nga Madam Yuto de Risto ang isa ka 67 anyos matapos kini ka pangatubang sa kasong estafa. Mga alas 10:22 siligid lamang nga aga, ginserve ini sa nga police aside sa warrant sa Buna Section sa pagpamuro mismo ni Police Executive Master Sergeant Malbert Biloso kag Police Senior Master Sergeant Derly Berbar ang mga police assigned sa warrant sa Buna Section. Sa idalom ini sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito ginindusar ang isa ka persona. Naging kilala kay Eduardo Hapitana Evilla, 67 anyos sa edad, residente ini sa Cadiz Subdivision, Barangay Tinampahan, Ciudad San Cadiz. Pero sa report, ini siya nagapangatubang sa kasong estafa, kag ini ang gipadugutan man sa korte, makapiyansa sa 18,000 pesos para sa ISD temporaryo nga kailwayan. Ang among warrant of arrest ang lagdaan ini ni Honorable Judge Francisco Pardo, President Judge ng MTCC Branch 4 sa siyudad sang Bacolod. Ang report nga sa subong nga mga tinion nagapatigayo na sa pag-apiyansa sa korte ang ining suspect nga si Eduardo Hapitana, pero wala pa gid siya subong marilis kay wala pa matapos ang proseso. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon, sa aksyon Robert Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib, kantuan ta si Aksyon Percival Villamor, isa ka driver sang tracking sang tubo. Gindala sa ospital matapos ginlutang sang kapareho sining driver sa siyudad sang La Carlota. Yari ang kaunan sang report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Yes, Action Rex, ang police station kabaton sa tawag sa isa ka concerned citizen nga ginaligar may shooting incident alas 11 sang gabi. February 13, 2020 sa parking area sa Barangay RSB La Carlota City, Negros Occidental. Kag nagresponde man ang aton katapos ang La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Police Major Romeo M. Vargas, Acting Chief of Police sa area kung sa diin may reported na shooting incident dito. Nakabaton ang police station kag nakita dito ang isa ka biktima nga nagapungkuhon nga may igo sa tuo nga bahin sang iya pa sa tagi sa taga-tiro. Ang biktima ginkilala dire sa kaya Nestor Tumala Baynusa, 54 anyos, may asawa, pumuluyo sa barangay
Villa, Turboso, Negros Occidental. Kag ang suspect naman dire aksyon na Rex yung kilala sa kay Ernesto Saito E. Puntal, 62 anyos, may asawa kag pumuloyo sang barangay Mailong, Bago City. Sa pag-imbestigar sang aton kapulisan sa siyudad sang Lacarnota sa amo nga insidente, ang shooting incident sa dito nakita ang suspect Parillo ini sila nga driver sa tracking kag nag-standby action Rex nga pag-aaryahan sang ila karga nga tubo sa ila tagsa ka tracking. Kag ini sila nga duwa hubog kag nagalakat ini ang suspetsado nga si Ernesto kag paypay o kung gitawag ini siya ni Nestor ang biktima kag nagpalapit ini si Ernesto kag wala sa madamo nga kabangdanan aksyon na Rex kinpulutan ni Nestor si Ernesto sang bato kag wala si Ernesto na igo action Rex kag dito ginunusan ni Ernesto sang isa ka 38 caliber revolver kag gintiro ang biktima kag naigo ini sa paa kag ang gamit nga tiro sa biktima isa ka 38 caliber pistol. Kag dito nakita sang aton kapulisan nga may loaded pa 5 ka bala nga wala pa nakalupok kag isa ka basiyo dito sa bula o kon sa sulod sang 38 caliber pistol. Kag dali-dali man dala ang biktima sa Don Salvador District Hospital kag madapatan sang nagakaigo nga pagbulong apang generator sang aton on-duty doktor nga si Dr. Ansag, generator sa Bacolod City, agod maatipan sa Mayo ini ang biktima. Sa karon ini ang suspetsado nga si Ernesto ara karon nahunong sa custodial facilities sang Lacarnota Police Station agod pagpangatubang sang kaso nga ipasaka sa iya. Report live gikan dire sa police station sa siyudad sang Lacarnota para sa BBB program una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa siyudad sang Lacarnota, no? Sige, sa mga kaaksyon tadra sa Anton Plus Herbal Oil, sa mga athletes na tondera nga nag-monitor sa Anton Plus Herbal Oil para sa imo nga inog pamanyos. Sa mga sakit ang lawas kag tuhod, ang balikawang likod, sakit na masyado, i-massage ta lang ang portion sina nga masakit or nagasakit, no? Tapos banyusan ta sang Santon Plus Herbal Oil, no? Kay sigurado 30 minutos tubtob isa ka oras makaligad sina mga kaaksyon, mabatyagan mo na ang alibyo. Santon Plus Herbal Oil, mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal ina online, kag pag-deliver sa inyong puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.page or mag-mensahe lang, padala lang mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1.
Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga kaaksyon ta, ari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sa nagkalain-lain nga balatian? Ang kakulang sang vitamins kag minerals isa dira, no? Dapat may vitamin A ikaw nga nagaresulta sang diferensya sa panulukan nga nagaburon kung wala kay na, no? Nagahina ang baga, nagahina ang resistensya kag iban pa. B vitamins isa man ini ka required sa aton sining lawas. Nagaresulta sang problema sa reproductive system, palangapoy, palangluya kag mahina ang memorya. Vitamin C isa pagid, no, ka required sa aton sining lawas. Nagaresulta sa madugay ng pagpali sang pilas, bleeding gums kag hina ang immune system kag iban pa. That is why gina-recommendar ta kay ining vitamins A, B vitamins kag vitamin C kag iban pa yara na ina sa Evergreen Herbal Capsule, no? Para sa dugang sining informasyon, pakigangot lang sa kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-1264595, no?
para sa dugang sining informasyon sa Evergreen Herbal Capsule. No? Mabakal ini sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar sa syudad sa Bago, sa Alpi Pharmacy, sa Parmasya Bago, kag Surgeon Pharmacy sa Bago City Public Market, tanan mga kaaksyon, kag sa butika Sandria sa Kawayan Negros Occidental, kag sa Barangay Dangkalan Ilog sa Dangkalan Drugstore, sa Kabangkalan sa Mid Plus Pharmacy, kag Jormed Pharma sa Kabangkalan City. Alang-alang na ta sa tiyempo sa siningabahin, mapag-goodbye na kita. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa diniginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.